Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari at ng mga top stories of the day. Today is July 29, 2026, Miyerkules kadlaw. Pila ka mga area sa Bacolod ginbaha. Diversion channel ginakwestiyon kung nga wala nagbukas. Duha ka mga minor de edad nga babae nga gina-exploit online na rescue. Mga pumuluyo sa Binalbagan nagbinuligay para mabuligan na mag-utod nga naanod sang baha. Mga sugarcane farmers sa Talisay kag San Carlos nagbatod na sang ayuda. Kag sa good vibes, it-ulyokan kasag sa EB Magalona. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pag-asa nagapandam sa publiko batok sa posibilidad sa pagbunok sa ulan kag pagbaha kun hapon kag kun gabi. May duha ka mga low pressure area karon nga ginamonitor ang pag-asa. Ang isa ka LPA yara sa sulod sa Philippine Area of Responsibility nga sa karon yara sa Macaleon sa Quezon. Gina-forecast ang pag-asa nga hindi ini mangin isa ka bagyo sa sulod sa 24 oras. May kaduha pagid karon nga LPA nga ginabantayan ang pag-asa kag ini ang yara naman sa guwa sang PAR sa 1,755 kilometers ang east sang Eastern Visayas. Ginalantaw nga hindi man ini mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Sulod sa pag-asa, may mga lugar sa Luzon nga mahimo ulanon bangod sang LPA sa sulod sang PAR. Sa Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros, may mataas nga tsansa sa pag-ulan kun hapon kag kun gabi dala sa localized thunderstorms. Ginabisuhan ang tanan nga mag-ulo aligmat batok sa pagbaha kag landslide. Sa number 9, masobra sa 160 ka mga PNP personnel sa Negros ginpang promote. Nagpatigayon kay inasang agas ang oath-taking, pinning kag donning of ranks para sa 167 ka mga newly promoted uniformed personnel sa Philippine National Police sa Negros Island Region. Nalakip sa mga na-promote amo ang 18 ka mga police majors, 4 ka police captains, 12 ka mga police lieutenants, 42 ka mga police chief master sergeant, 5 ka police senior master sergeant, 20 ka police master sergeant, 34 ka mga police staff sergeant, kag 32 ka police corporals. Sila gikan sa Regional Headquarters, Bacolod City Police Office, Negros Occidental Police Provincial Office, Negros Oriental Police Provincial Office, Siquijor Police Provincial Office, kag Regional Mobile Force Battalion. Nagapanumdum si Police Brigadier General Romano Cardino, Regional Director ng PNP NIR, upod sa promotion ang dugang responsibilidad sa komunidad. Ginpatigay ng aktibidad sa Camp Alfredo Montelibano Sr. sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Sa number 8, 12 ka mga sidewalk vendors ang itagaan sang special permit sang syudad. Matapos ang malawig nga tion nangin legal ang 12 ka mga ambulant vendors nga nagabaligya sa Lasal Avenue sa Bacolod City. Matapos gitagaan sila sa syudad sang special permit, gisiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, nalakip ang among mga lugar sa vending ordinance ng syudad, ordinansa nga nagatugot sa pagbaligya sa among area. Dugang pa niya, ini pinakauna nga tion nga ginregulate sa syudad ang mga vendors sa among area. Sandig sa nakasaad sa special permit, kinahanglan nga sundon sa mga vendors ang oras kung saan ulang sila makabaligya sa mga lugar. Alas 4 sang hapon, tubtub sa gabi ang oras nga ginhatag sa syudad sa ilagod makabaligya. Giklaro man ni Mayo nga mga food carts lamang ang ginatugutan nga magbaligya sa mga lugar kag ginadumilian ang mga magpatukod sang permanent nga mga estruktura. Gidalantaw pa sa syudad ang posibilidad nga madugangan ang 12 ka mga vendors nga nahatagan permit sa among area samtang gina-assessment sini ang kalaparon sang area nga nasaad sa ordinansa. Vending area. Kung makaigo pa, then we can add kahit wala man na limitasyon sa ordinance, but ang isang nga ginalantaw tada kung ang space hindi na maka-accommodate, then we will stick with the existing number of vendors. No, same as true sa iban yung mga designated areas naton. Food carts nila lang yung sila tanan attorney. Yes, they have to conduct vending activity nga mobile, no, meaning anytime pwede nila makuha.
hindi pwede permanent structure. That is very clear during the orientation sa ila. And they are all amenable man sa sina. Kaya in fact, amo namang ginangdaan ng ila nga ginagamit abing mga equipment kagang mga gamit nila for vending. Sa number 7, isa ka minor de edad ang dakop sa buy-bust operation. Pati iya nga iloy nga nagbato sa pulis, gindakop man. Nagpatigayon sa buy-bust operation nagkatapos ang Escalante City PNP sa Purok Nabantuan, Barangay Balintawak, Escalante City, Lunes nga adlaw. Dakop sa operation ng 15 anyos ka lalaki, samtang nakapalag yung iya upod ni ginakabig high-value individual. Naging kilala kay alias Jam, 39 anyos. Sa tiyon sang operation, nagpatunga ang iloy sa minor de edad kag nagbato sa mga pulis. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Florendo Fajardo, ang hepe sa Escalante PNP. Ginpasiguro sa mga operatiba nga ma-exercise ang maximum tolerance apang nag-intra kag nagbato ang iloy rason nga na-injured ang isa ka police personnel. Sunod sa hepe, kasong obstruction, oral defamation kag slight physical injuries ang ipasaka nila sa iloy sang 15 anyos nga child in conflict with the law. Gani siya ma'am is pabalik-balik na gini siya ma'am na kuan. Nung matawag naman sila ng woman. Badlungon naman ba? Badlungon na kayo? Repeated offender naman ba? I could not speak in behalf sa mama ma'am no, but ang amo lang na observe is since repeated offender tong iya bata, ano siya ma'am? Parang ano siya ma'am, ga-tolerate, ga-consente. Sa number 6, duha ka mga minor de edad nga mga babae nga ginapatihan, gina-sexually exploit online. Tigayon nga na-rescue sa PNP sa Bacolod City. Yara na sa paghinakop sa Women's and Children's Protection Desk kag sa social workers ang duha ka mga minor de edad nga babae patapos gin-rescue sang kapulisan sang tinalikdan nga semana. Sa inisyal na impormasyon sa WCPD, ginapatihan nga ginpuaan sa video ang duha ka mga biktima kag ini ang ginabaligya online. Gisiling ni Police Captain Maria Liberty Indiape, pamuno sang WCPD, kag ginrefer sa mga nagalalaing nga mga ahensya sa ila nga may ginaligar biktima sang online sexual abuse and exploitation of children sa syudad. Matapos ma-verify sang kapulisan ang report, ila nga ginrescue ang duha ka babae nga nagaedad 13 kag 14 anyos. Ginkumpirmar man ni Indiape nga may persona nga legal ang bangidaron na ibulbado sa among aktibidad. Ginalantaw sa kapulisan nga posible isa ka organisado nga grupong yara sa likod sang sininga kriminalidad. Nagaparahin pa ang pagpangusisa sang WCPD sa sininga kaso. Ang mga balatong is diri sa may siyudad sa Bacolod. Yes. Mga female. So sa subong under na ni sila sa custody and care sa aton nga mga social workers or case management and kami and coordination na sa ila for more actions taken siguro pa with regard sa aman sa aton sa law enforcement. Dira sila sa mga 13 to 14 years. Initially, paano sila na-involve sa sila Sa subong pa dayon ang investigation natin. Kay ang aton nga lead agency sa higher headquarters, so kita nag-assist kag naghahatag sang mga support sa aton nga mga higher headquarters para sa sinunod. Sa number 5, Bacolod City Mayor Greg Azataya ang nagsilinga panindugan na humalin mabansadto sa lokal nga panguluhan sa Bacolod nga ang pondo gikan sa national government para sa Bacolod City General Hospital ang para gid lamang sa infrastruktura sang amo nga ospital. Nagpagwa si Gasataya sa pahayag kasunod sang interview sa katapos sa media kay Senator Juan Miguel Zubiri kung sa diin iyagin sa linga ang dugang 100 million pesos nga pondo nga iyagin release gikan sa iyang allocation sa idalom sang institutional amendments ang para mahuman kag matapos na ang ospital. Suma total 500 million pesos na ang na-allocate para sa hospital project suno kay Zubiri. Ginhambalan sang senador ang DPWH nga hindi niya luyag sang isa ka overpriced na building kag ginalauman niya nga mapatuman na ang ribbon cutting sa katapusan sini nga tuig
ukon sa first quarter sa 2027. Dugang pa ni Zubiri, ang city government ng San Bacolod kag ang Department of Health ang mag-allocate para sa equipment sa among nga ospital. Suno kay Mayor Gazataya, tigayon siya nakaistorya kay Zubiri isang kagabi kag iyaging klaro nga ang syudad nagaugyon nga dapat ang pondo sa national government gamiton para matapos ang building. Buhaton sa syudad ang share sini. Ang city government upod ang DOH ang maghatag sa kinahanglanon nga medical equipment suno kay Gazataya. Ginapasalamatan niya si Zubiri sa assistance kag ginhatag sini. Si Gazataya ay nag-author sang RA 11564 nga nagtukod sa abong nga facility upod kay Senator Zubiri sa tuyo nga mapasiguro nga ang Bacolod noon ang may kaugalingon nga ospital. Initially, ginbutang tanin nila na purchasing of equipment kag ambot kung mga kabinet, kung ano naman ginapangita nila, gusto nila idugang to. Nga pa ngayon naman sila liwat, additional funding for completion. So I told them, and I am reaching out to the LGU, kay Mayor Greg, and the city officials of Bacolod, na kung mahimo, mag-partner up na lang ta. Kung mahimo, ako na lang ang building na makumpleto ko ang tiles, tanan, ang fixtures, kang bathroom furnitures and fixtures, mga tiling. Pero ang mga equipment, ang mga x-ray, kung ano-ano na mga ultrasound, kamo na lang sa syudad, siguro magbakal sila. Because Sa number 4, mas manubo nga sakot sa bill sang kuryente ginalauman nga o gina-target nga mapatuman sini nga bulan sang Disyembre. Gisiling ni Senator Juan Miguel Zubiri nga priority sa Senado ang pagpatuman sang amendment sa Electric Power Industry Reform Act kon EPIRA sa tuyo nga mapabarato ang presyo sang kuryente sa pungsod. Sunod sa senador, ginalauman niya nga ang katumanan sini sa Disyembre para man may Christmas gift ang mga pumuluyo. Ginaduso sa amendment ang pagdumili sa pag-charge sa mga konsumidor sa systems loss lakip na ang value-added tax nga ginapatong diri. Suno kay Zubiri, dako ini nga bagay bahin sa discount nga mapatuman sa bilis ang kuryente. The State of the Nation Address ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes, iyagin sila nga tion nga kakson o kung tion na para kakson ang system loss nga ginapasa sa mga konsumidor. Iya ginaduso ang gilayon nga amendment sa EPIRA kag ang pagdumili sang pag-charge sang system loss kag ang VAT sini sa mga konsumidor. so we will prioritize that. Manggani gapon, nagambal ko na we'll try to make it a Christmas gift for everyone. So hopefully by December, we'll be able to pass the legislation. And with that, to finally be able to remove systems loss charges in our bill and the VAT charges as well. So isa na sa amon mga priorities. Sa number 3, ginsugdan ang pagpanagtag sa masobra sa 10,000 pesos nga financial assistance sa mga magagmay nga mga mangunguma nga naapektuhan sa peste nga RSSI sa ilang katubuhan. Personal nga ginpaalinton sang DSWD Secretary ang mensahe sa presidente para sa ila. Ma-report si Barbara Mijares. Para lahat ng affected na farmers and lahat ng affected na farm laborers matulungan ng DSWD. Basta again, bilin kayo sa akin ng Presidente. Lagot ako sa Presidente pag hindi natin tutulungan ang Negros Occidental at mga farmers natin. Huwag ho kayong mag-alala. We will keep on monitoring para alam namin kung pabalik pa ulit kami for additional na tulong. Sa Talisay City, 607 ka mga magagmay nga mangunguma o kunyad tong mayara sang 5 ka ektarya sang katubuhan kag paidalom ang nagbaton sang 10,325 pesos nga bulig pagi sa emergency cash transfer sang Department of Social Welfare and Development. Si Joscoro Pascual sang Barangay Katilingban katunga sa iya katubuhan ginigo sang RSSI. Sa tunga sang kapirtihan kag sang iban pagid nga kagastuhanan nagapasalamat siya nga bisan paano nakabaton siya sang bulig para makapiyan-piyan. Kalapado ta mo? 80 hectares? 80 Arias. Ay, okay. Di makabulig ang tabang ginhatag sang DSWD?
Hindi gyapon makasubay. Kami sumiso, hindi gyapon. Di prumayo na lang ang mayara ka makapiyan-piyan. Oo, makapagar-pagar. Sang wala na gid. Ang nabaton nga bulig, dako man nga bagay para kay Ronilo Alco Cesar. 1/4 sang ektarya sang iyang nga katubuhan ang nahalitan sang RSSI. Dako nga bagay, ma'am. Suno kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang cash assistance nga nabaton sa mga mangunguma magamit nila santo sa ila mga kinahanglanon. We empower the family to decide for themselves. Ang goal ng DSWD is to always make sure na the families don't go hungry, diba? And or else kung baka meron silang ibang pananagutan, let's say they have needs ng mga bata that they used to pay using their salary, diba, when they go to school. So we cannot impose on them na gamitin nyo to sa farming inputs. If they want to, it's really up to them. But kami, the intervention is more for social protection. For families not to go into poverty or deeper into poverty, for hunger not to happen. May 11,000 ka mga magagmay nga manguma gikan sa Negros Occidental kag Oriental base sa initial figures ng DSWD ang magabaton sang bulig. Pero sarang pa ini nga magsaka bangod padayon pa ang validation. Ang Sugar Regulatory Administration o ang LGU pagi sa tagsa ka Agriculture Office ni kag Social Welfare Offices ang naga-coordinate kag nagapatod sa mga listahan. Kung may mga na-validate na nga lista, handa ang DSWD sa pag-release sang bulig gilayon. So, SRA has their own list. What we did was we confirmed, no, na patawag kami sa aton mga farmers na sino man gid kagin konfirma kung may affected man gid sila. So, we based on that list amo nang unang naging padala naton sa DSWD. Nagapasalamat si Governor Eugenio Jose Lacson sa pagtamod nga ginhatag sang gobyerno nasyonal. May 416 ka mga apektado nga mangunguma sa San Carlos City ang nagbaton man sang bulig. In short, they appreciate this assistance. So I say that the help given by the national government is well appreciated. Sa initial nga 11,000 ka mga mangunguma, 113.5 million pesos nga pondo ang i-release sang DSWD. Nagalaom si Gatchalian nga magahatag sang alibyo ang mga tikang nga separado ginpatuman sa Department of Agriculture kontra sa RSSI. May evaluation pa nga ipatuman ng DSWD para mapatod kung kinahanglan pagid ang dugang nga bulig. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Sa number 2, mga pumuluyo nagbuligay para tigayon nga ma-rescue ang mag-utod nga ginanod sang baha sa banwa sang Binalbagan. Ma-report si Sheila Hilera Braga. Ginsugat sang magulang ang iyang manghod nga kindergarten kag sila ang papauli na sa ilabalay sa sitio Amili sang gulpila nga nagdako kag nagsulog ang baha samtang silang nagatabok sa suba nga sakop sang Barangay Santol sa banwa sang Binalbagan Martes sang hapon. Ginuuna tabok sa suba sang 20 anyos nga babayi ang bag sang iya 5 katuig nga manghod kag ang ila mga tsinelas. Antes ini ang nagbalik agud kuhaon ang minor de edad. Wala mo kung nga gamatamat tabla nakusog ang tubig tapos ginkungkong sa tayo gambalan ko na yung balya nano ka man man tapos pagkadugayan na mo to nagdalo-do ng tubig gamatamat na kusog nagumpat na lang doon pa alang-alang palumpat yun. At gawa ng sige. Kapangay ko tabang kay Duradje, tapos naman ito ginagas niya kami, pero waya kami na nakasampay pa ko sa dakong nga bato. Pero why ko dyan po na nga gawin ng Duradje, yung diretso, gikan dyan po sa Bisaya. Wala nagbuy-anay ang mag-utod tubtub nga nakasampay sa bato. Pero bangod sa makusog nga bulyada sang baha, ginaanod sila mga 300 kilometros ang kalayuon, antes nga na-rescue sa mga pumuluyo kag tanod. Ginsiling ni punong Barangay Roger Dorimon sa Barangay Santol nga may masobra pulo na ka mga persona ang nagkalaanod sa amo nga suba.
Gani nag-aapilar sila sa lokal kag nasyonal nga panguluhan kung pwede nga mabutangan sang hanging bridge ang lugar. Kay may masobra sa 200 ka mapamalay diri, lakip na mga estudyante sa 3 ka sityo ang nagaagi diri. Suno kay Kapitan, masami nga gulpi lang nagasaka ang tubig sa suba apisar nga nagainit sa barangay tungod nagaulan sa bukid. Ina nga area ma'am, amo nang pinakalapad nga suba di sang barangay Santol. Kinahanglan kita ni isang pumuluyo sa latayan kay 3 ka sityo na daang kaagi ma'am. Halin sa barangay Santol pagadto sa sityo Colonacon, sityo Amiles 1 kag 2. Halin sa pagpungko ko sang kapitan kag sang bata pa ko. Pwede na nakagi na butangan. Hindi ni nga first time. I think sobrang grupo ka tao na ano dahil halin sa pagkatubuan ko sa buot di. Amo man ang ginaayo gobyerno tani mabuligan kay nga nang ira sang barangay hindi kaya sa mga hanging bridge. Ewan sa maplaster ko dra mga kahoy-kahoy o kawayan lang base bala maaksidente naman ha. Kaya ang kalaparon sa suba ka sobra 200 meters. Gincheck sa health center sang barangay ang mag-utod kagyara na sila sa maayo nga kahimtangan. Ang ila Iloy nangin emosyonal sang makita nga naluwas kag buhi ang iyang mga kabataan. Sang tinalikdan nga tuig, isa man ka bata nga lalaki ang naanod kag napatay sa amo nga suba. Sheila Hilera Braga para sa Digicast, Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ukon pila ka mga lugar sa Bacolod City ang ginbaha kahapon sang hapon. Gina-question sa karon kung nga wala nagbukas ang diversion channel nga mukuntani ang guluwaan sang tubig. Sa sini nga video, makita nga halos magsulod na sa mga baligyaan sa downtown area sa Bacolod City ang baha. Halos malabot na sa baha ang mga baligya sa mga sidewalk vendors sa may downtown area. Ini nanging sitwasyon matapos ang kapin 1 ka oras kapag bubo sang ulan, Martes sang hapon. Ginbaha man sa gyapon ang dalan sa may reclamation area, sagwa sang SM City sa Bacolod. Kinatudlo nga rason sa pagbaha halin sa reclamation area amo ang sirado nga guluwaan sa tubig sang diversion channel sa lugar. Gisiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga automatic na dapat nga nagabukas ang guluwaan sa tubig sa diversion channel kung magtaas ang level sa tubig apang sa kahapon, wala ini magbukas. Ginapangayuan na sa syudad sa patag ang Department of Public Works and Highways kung DPWH may angot sa mga failures ng diversion channel. Dugang pa niya, sa ginbuksan na sa syudad, ang mga sirado nga guluwaan sa tubig, badasig man nga nagtahaw ang baha sa palibot. Magluwas diri, ginbaha man ang Barangay 3 kag 12 kag ang pila ka mga porsyon sa Lacson Street pati na sang Magsaysay Street. Sandig sa records ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, hasta tuhod ang kadalumon sang baha nga na-record sa kahapon. Wala man sa may gin-evacuate bangod sang pagbaha. In particular, ang drain naman niya sa SM, nagtaas man ng tubig because it turned out nga ang sa diversion channel naton may mga outfalls nga serado, no? So nga supposedly may mechanism na siya nga abri na siya so that kung may volume sang water sang tubig dapat makagwa na siya now without any human intervention. So it has to be automatic na kumbaga built in the mechanical nga feature sang diversion channel. So what we did upon instruction ni Mayor, immediately nagkadto sa area ang City Engineer's Office and then ging abrihan naton, no? Ging open until such time nakadasig sang pag-subside basta abri lang ang diversion channel. And the same Kag sa good vibes, may pa-eat all you can sang kasag sa Banwa sang EB Magalona sumugod sininga Sabado. Ining pamaagi sang lokal nga panguluan para mabuligan ang crab industry sang Banwa. Yaring report. Mahilig ka ba lang magkaon sang kasag? Daw malaway-laway ka na, magtulok pa lang ay. Kung blue crabs pagid sang EB Magalona, makapang hindi kaayan. What if kung eat all you can?
What if kun sa 300 pesos mo maka-eat all you can ka na sang kasag? Ini ang inanunsyo ni Mayor Matt Malacon sang Ibi Magalona. Ini ang Sabado Nights. Kung sa tuan ay inom-inom kag kananay lang ang Sabado Nights, subong with a twist na. Suno kay Vice Mayor Marvin Malacon, maplastar sila sa mga kalanaan sa may plaza mismo sang Banwa. Sa 300 pesos mo, 1 tutak-an ka na sang kananay sa kasag until supplies last. 300 pesos per head. Eat all you can na ang 300 pesos? Eat all you can crab lang. Wow. So, sa ang rice siya, di mabakala sila rice, di may ramadan iba niya bali di rice. Oh. So, di mabakala sila ang crab lang, hindi ang 300 pesos. Then, mabakala sila drinks, except for the drinks, only for the crab alone. Ini ang ila pamaagi para mabuligan ang crab industry. Ilabi na karon nga tuman kanubo sa presyo sa kasag, bangod sa pagban sang US sa mga kasag gikan sa Pilipinas. So, nakita namon ang presyo sa crab, nag-drop it from 120 up to 180. So this time siling we're not creating again, hambal ni Mayor Matt niya, we need to create something out of this problem. So nakita namon nga lean months, so nag-successful last sang simpo ko ang Sabado Nights nga inuman lang to gani, kang kaon siya na kanon, with a band lang agagmay. So why not siya putting up eat all you can crab at 300 pesos, lifting the price from 150 to 180 to 300 pesos. Dugang pasang busy alkalde. Sa tanan nga mga Saturdays sang August, ang Sabado Nights with Eat All You Can kasag. Kag kun mangin madinalag-on pagid, isigihon ini nila. Sa sini nga pamaagi, makabulig ka na sa local crab industry. Pati imo Tommy, sigurado nga happy. Sa mga manugpanyapon pananda sigurado naglaway-laway na sang kasag sa aton nga video. Kung kita ni check attendance sa aton nga mga live viewers subong nga gabi si Ma'am Jubea Yap janala may gabi DJ Castragos kag Choy Ruming Subaldo adlaw-adlaw nagatanaw sa DJ Castragos bisan hindi makaparol call. Yes ma'am, I know duwala gini si Ma'am Mia absent. Si Wendy Rose Santillan, good afternoon Sir Ruming, and Digicast team. Si Ma'am Mirna Carino Clavel, good evening Digicast Targos and Sir Ruming watching from Bacolod City. Si Eli Carion, good evening watching from Purok Sambag. Barangay Mandalagan, si John Randolph Rubin, good afternoon Digicast Negros. Si James Mudihar, good afternoon Sir Ruming watching from Las Piñas, Manila. Si Panga RR Villas, good afternoon Sir Ruming watching from Payao. Wow, naidlaw ta kay RR. Si Romel Mahilom Galio, Heart. Kag si Cesar Kagape Julito III, good evening from your number 1 fan on TikTok. Kagabi itong top 10 nga mga balita sa Narcos Island Region sa buong adlaw tubtob sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong gabi.